The preceding program was paid broadcast. Any ideas, comments, and opinion expressed by the program hosts do not necessarily reflect the views and opinion of the station. The program and its producers are not affiliated with the station. Nagapangabuhi kita sa panahon nga ginakabig naton walay kapaturan. Kag nagatuga ini sang kahadlok sa kadamaan. Apang sa aton nga makanakan sang Dios kag mga tumuluo ni Kristo Jesus. Makasarang kita sa pagpadayon nga may kasiguruhan kag paglaom. Gani pag-upod kamo sa akon. Kaya sa sulod sining 30 ka minutos, aton pagatun-an sa pulong sa Ginoo kung paano kita magpanglakaton nga may kaisog sa tunga sang kalibutan nga walay kausayan. Diri sa aton palatuntunan sa kanginan, tinapay sang kabuhi. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sa sininga adlaw makita sa makasulatan ni Juan sa 1 Kapitulo 14. Kag akon pagabasahon ang versikulo 1 kag 2. Ang pulong san Dios nagpahayag sa aton, dili malisang ang inyo mga tagipusoon. Magtuo kamo sa Dios, magtuo man kamo sa akon. Sa balay sang akon amay, may madamong hulot. Kun wala, magasugid bala ako sa inyo, nga nagagadto ako sa pag-aman sa inyo sing duog. Sa pulong sa Ginoo, ang aton subong nga series nga ginapamanandungan, Walking Courageously in a World of Chaos. Makapanglakaton kita nga may ara kaisog sa kalibutan nga wala sing kausayan ukon sa kalibutan nga magamo. Isa ka butang nga makita naton sa pulong sa Dios nga sa tunga sini tanan-tanan yara ang aton Ginoo nga naghatag sa aton sing kalinong. Amo inaabala nga may isa ka larawan kag ang ini nga larawan isa ka painting no ginhinganlan inipis kag katahom sang sini nga painting kay sa likod may ara taman kataas nga waterfalls no nga sa diin nagailig digto sa ibabaw ang tubig kag nagahulog ini sa idalom kag yara sa idalom ang mga dalagko nga mga bato kag sa tion nga mahulog ang ini nga tubig nagaaliyak ini ang tubig kag nagaambon ini sa palibot kag sa sina nga larawan ara dira sa isa ka sanga ang pugad sa isa ka pispis kag nagahulon siya sa iya nga mga itlog kag nagakatulog ang ina nga pispis. Peace in the midst of turmoil. Amo man ini ang paglarawan sang pulong sa Ginoo sa aton tagsa-tagsa ka mga kabuhi. Ang hambal sa Biblia sa aton nga kon nakabaton ikaw sang kaluwasan, wala gapakita nga ang aton nga pagpangabuhi dululugon ng permi o kung maghigda kita sa katri sang rosas kung hindi madamo man sang mga ginatawag naton talaklaron kag may mga tinion nga maghigda kita sa katri sang mga tunok apang sa tunga sina may ara kita sing kalinong. Kay nga man, may kasiguruhan kita nga ini tanan-tanan, hindi ini magapadayon tub-tub sa katubtuban. Kung hindi, may ari ini nga katapusan. Kag ang katapusan sini, amo ang himaya nga yara sakay Kristo Jesus. Ang muning katahom gali bala kung Kristohanon kita. Kaya ang ini nga butang nagapamatuod sa imo kag sa akon nga anuman ang sirkumstansya kahimtangan nga imo kag akon nga maeksperiensyahan sa sini nga pagpangabuhi naton. Ini tanan-tanan nagapanghikot sa aton kaayuhan kag sa aton kalinong kag sa aton nya nga kasiguruhan. Amo ini nga kun aton balalantahon sa pulong sa Ginoo masapuhan naton nga may mga butanggid nga malisang kita kay madamo sang mga kabudlayan, mga pag-antos kagumuntang sa sini nga kalibutan apang sa tunga sina hindi gali naton pagtugutan nga matublag kita sang sina
nga mga sirkumstansya, kundi nga magpalapit kita sa aton nga Ginoo. Di amo ini akon aton nga lanton sa pulong sang Dios ang isa ka butang nga makita naton nga dapat nga manginkalma kita sa tunga sang kalibutan nga wala sing kahusayan o kon gamo, kay makapanglakaton kita nga may ara nga kaisog. Sang una diri nga buta nga makita naton sa sini nga pagtuon naton, we need to be calm. Sa pag-atubang naton sang mga gumuntang sa aton pagpangabuhi, dapat kalmado kita. Tun-an naton nga magpahimuyong kag magpakalinong, kay paagi sina imo kag akon nga mabatian ang pulong sang Dios sa imo kag sa akon sa sina nga tion nga ginaatubang naton. Ti amo ining natabo diri sa sini nga mga gintutunan sa aton Ginoo. John chapter 14, nakita na naton nga may dako nga kalisang sa ila kay nga aman. Sa sulod sa 3 ka tuig nagpakig-upod ang Ginoo sa ila, kag sa sini nga mga sinimana gulpyada lang naglain ang tuno sang aton Ginoo si Kristo nga siya itugyan sa mga katawan, kag magalakat siya, magahalin siya sa tunga nila, kag magagadto siya sa duog nga hindi sila makagadto, wala nila naibaluan, apang sa pila ka adlaw magasunod sila. Madamo sa mga butang nga ginhambal lang ato ni Ginoo nga hindi nila maintindihan, kag amo ini ang nagtuga sing kalisang sa ilang nga mga panghunahuna kag sa ila tagipusoon. So una diri nga makita naton ang ginlaygay diri sang Ginoo sa ila, dapat magpahimuyong sila, dapat magpakalinong sila. Paano? How can we stay calm? How can we be calm? First, we need to believe in the person. And who is that? The Lord Jesus. Amo na ginambal diri sang sini nga dinalan sa kasulatan sa aton, si Kristo Jesus mismo nagambal sini, ye believe in God, believe also in me. Kung sa aton pa diri nato makita, magtuo kamo sa Dios, sa iya plano, sa iya tinutuyo, kag subong man kung paano kamo magtuo sa Dios, sa Amay, amo man kamo magtuo sa akon. Sa aton nga natun-an kag sa aton nga nabasahan sa sini nga dinalan sa kasulatan, Jesus wanted them to believe in Him in the same way. Why? Because He was also God. He is God's Son. Amo ina ang makita naton, no? Sa sini nga dinalan sa kasulatan. So ari, no, una gid kilalahon naton kung sino si Kristo sa aton kabuhi, kay amo ina ang makadulot sa aton sang kaligunan kag makapahimuyong kita kag makapakalinong kita. Kung nakilala naton kung sino ang aton nga ginatuhan. Ang aton nga ginatuhan ang Dios nga wala nagabalhin. Hindi katulad sa mga propiedad naton, sa duta naton, sa manggad naton, sa aton nga mga salakyan o kung sa mga butang aton nga napanagihan nga naibaluan naton nga hindi ina makahatag sa aton si kasiguruhan. Kaya nga aman nagabaylo-baylo, wala kita sing ginatawag naton kasiguruhan sa sini kalibutan, luwas sa aton Ginoo Kristo. Ang nang hambal nila, no, ang manggad naton, ti kun lang taon naton, ano gid, bisan gani ang bangko nagakaputo, bisan ang insurances naton nagakaputo. May nakilala kung nag-invest siya sa iyang life insurance, medical insurance, karon na puto ang inaang kompanya. Pila kagatos kalibo ang iya ginatag, tapos ang ginbalik lang sa iya wala gani kalabot 100,000. Ti perde pa siya, kag kalain pa ang iya nga pagbatsyag sa sina nga sitwasyon. Amo na nga wala gid kasiguruhan, magasalig kita sa aton ayan nga mga pinalangga sa kabataan ta. Kung kaisa ang aton kabataan hindi pagani makabalikid sa aton, nagakalipatan kita.
ilabinigid sa tunga sang aton nga katigulangon. Pasalamat kita kung kabataan ta nagabulig sa aton pero diin gid asta. Pero ang aton niya Ginoo sa tanan-tanan niya tion dapat kinanglanon nga may buluan naton kung sino siya. Kay ang aton niya pagtuo nga sandig sa aton man ihibalo kung sino si Kristo sa aton tagsa-tagsa ka mga kabuhi. Amo na importante ang ihibalo, knowledge. Amo na nga ang hambal sa Biblia sa aton, grow in grace and in the knowledge of the Lord Jesus. We need to be acquainted with our Lord Jesus. Kay pagi sina may baluan naton siya. Kag sa mga butang ni baluan naton siya, ka nagatubo ang aton nga pagtuo. We need to believe in the person, and that is the Lord Jesus. And by so doing, we can experience calmness in the midst of turmoil. Ano diri ang ikaduha? Kinambala diri sa aton, ye believe in God, believe also in me. Ginpadayon niya diri. Ano ang next nga letter P diri? Ginabal niya, in my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. I go to prepare a place for you. We need to believe in a place. Kung sa aton pa, ang ginambal diri sang pulong sa ino sa aton nga ang ini nga duog, ang duog nga ari kita diri subong. Amo nang ginambal naton nga here and now, hindi pa amo ini nga duog. Kun hindi, there and then nga duog. Kag amo ini ang ginarian sang aton nga Dios. Now kung aton bala nga pagatun-an sing maayo ang pulong sang aton ni Ginoo, makita naton nga ang hambal sang Biblia nga ang ini nga ginatawag naton duog, ginatawag ini siya Father's house. Kung sa aton pa, balay sang akon nga amay, amo ina ang ginambal diri sang aton Ginoong Jesucristo. Now naibaluan naton nga ang ini nga duog, amo ini ang ginatawag naton langit. Ti magambal kita sang pulo nga langit, ano bot silingon sina, amo ina ang duog sang Dios. Walay sapayan nga bisan diin yara ang Dios, pero pinasahi ang ini nga duog nga ginatawag naton langit, kay amo ini ang duog sang Dios. Now, kung aton pagid niya sa saon, masami ginagamit kong kaisa nga pulong, amo ang pulong nga lugar, country. Kagon magambal kita country, anong bot silingon sina, amo na ang pinaka maayo nga duog, pinaka matahom nga duog. Kung kaisa ining langit, gintawag man ini siya nga city, isa ka syudad, no? Kag nga ang ini nga syudad, tamaan ka matahom nga syudad, perpekto nga syudad. Kay ang nagtuga sini, amo ang makagagahom nga manunuga sang kalibutan nga amo ang Dios. Kag kaisa ining ginatawag naton langit, ginatawag man ini siya sa pulo nga kingdom, ginarian. Anong bot silingon sini? Kung magambal kita ginarian, may ara ang hari, kag may ara nga mga pumuluyo. Ang hari, amo ang aton Ginoong Jesucristo, kag ang tagsa-tagsa sa aton mga pumuluyo. So amo ini ang pulo nga gingamit diri sa aton Father's house. It refers to heaven, place of God, a country, the most gorgeous, beautiful, earthly landscape. Amo inang ginambal sa iba, no? And then it is also called city, built by the builder of this universe, and that is our God. And also it refers to kingdom, the believers being the citizens, and the king is no other than the Lord Jesus. Kagkon kaisa ining langit, gintawag man ini siya nga paradise, a place of supreme beauty. So ini tanan-tanan mga larawan ini sang
duog sang Dios. Kay hindi naton mahangpan ang kumplito gid nga paglaragway kung ano ang duog sang Dios kung hindi nagamit ang pulong sa Ginoo sa aton sang nagakalain-lain nga mga paanggid agod nga maangpan naton sa bisan sa makitid lamang nga tion kag sa sina nga aspeto ining pulong diri nga heaven. Kag ang isa diri amo ang ginatawag naton my Father's house. Kung sa aton pa balay sang akon amay. Magambal kita balay. Kung isang pulong nga ginagamit sa aton puluyan, no? Diin dra kita nagapuyo. No? Place of residence. So, kung sa aton pa, diri natin makita, amo ini ang duog nga nagatiner, nagapuyo. Amo ina ang duog sang Dios kag amo ina ang ginatawag naton iya nga langit. Iya ginarian, iya nga paraiso, iya nga syudad, iya nga lugar. Amo ina ang makita naton. No, ining pulong bala nga ginatawag naton house. Katahom sa sinibala nga pulong, no? Kay kun aton bala ni nga lantahon ining magambal kita sa pulong house, home, no? The idea is love, comfort, ease, joy, peace. Now generally, ikaw kag ako naka-eksperyensya kita sang gugma. Na una nga eksperyensya naton sa gugma sa puloy-an. Ang aton nga kalipay yara sa aton nga puloy-an. Of course, hindi lang sa mga butang dira sa sulod sa aton puloy-an, kundi sa mga katawhan man nga upod naton puyo sa sulod sa aton nga puloy-an. Kag of course ining comfort bala, ining kaayuhan o kun ining ginatawag naton diri nga kahusayan, comfort. Amo kaysa gasakit ang aton nga tiyan, nagalingin ang aton nga ulo, ano masami ang hambalon naton. Dalalang ko sa balay, kay kung digto ko sa balay maayo ko ni. Tamaran kita magpa-ospital, pero kung balay doon na namian kita, of course, kaya ti mabayad ka pa, magasto ka pa kung sa ospital. Kagya sa balay, ti wala gid. Pero may ara gid butang, nga yara sa sulod sang aton balay. Ano man ayhan at sura sa aton balay, mansyon man na o kung hayop-hayop na, basta imo na balay, lain gid. Kay imo na iya. Komportable ka dira, malipayon ka dira, namian ka dira. Na wala ako nagambal nga wala gid sang balay nga gamo kag ang magarot kag may pag-ilinaway miyara man. Pero generally magambal kita balay amo ini. It carries positive ideas and thoughts. So mabalik kita in my Father's house. Iya balay sang amay. Now, para maintindihan naton, ang ini nga mga pululungon, gingamit ini ni Kristo Jesus. Pero hindi gali ini si Kristo Jesus ang una nga nagamit sang sini nga mga pululungon. Kay sang una gali nga panahon, ang ini nga pululungon, ginagamit na nila. Sa tion nga, ang isa ka nobyo, magagadto sa balay sang iya nga nobya upod ang iya ginikanan kag makagon sila. Kung sa aton pa ara na desidira na nga mangin bana kag asawa sila. Sa ilay nga panahon ang kagon kasado na ina sila. Pero ari pagid ang gakatabo. Pagkatapos kagon hindi pa na magpuyo ang lalaki kag ang babae kung magnobyo. Ang nobyo magabalik ina siya sa ila nga balay. Kag maghimo to siya sang ila nga balay, nga ila puy-an. Kag ang iya himuon, mabalik ina siya masami mga isa ka tuig.
no? Ang preparasyon niya, magabalik ina siya sa balay sang iyang nobya, tapos kwaon niyang iyang nobya, upod dira ang iyang mga abay, kag ang iyang maginikanan sa nobya, kag parada sila balik didto sa balay sang nobyo, kag digto matabo ang ginatawag naton kasal. So kung sa aton pa may duwa ka stages, betrothal stage kag wedding stage. Ang pagkagon kag ang pagpakasal gid. Amo na kun aton nga lang taon sa si Maria kag si Jose, anong natabo sa ila, bisan nakagon na sila, pero sa nibaluan ni Jose nga nagabusong si Maria kag hindi siya mong ang amay, iya tani nga bulagan. Kay sa ilaya nga panulukan, kasado na sila, walay sa payan, wala pa sila nagapuyo, kay nakago na sila. So, antes maglakat ang nobyo halin sa balay sang nobya, kay natapos na ang kagon, kag magagadto na siya sa balay sa iyang amay, kag magpreparar sang ila digto puluyan. Amo ini ang ihambal niya. In my Father's house are many mansions. I go to prepare a place for you. Magahalin ako, magapreparar ako sang duog nga puy-an nato niya duwa. Agod niya kung diin ako, digto man ikaw. Ang inigali, nga ginpamulong ni Kristo Jesus, masami mabatian nila sa tion sang katapusan sang kagon, nga ginapamulong sang nobyo sa nobya. So ang ini nga pululungon sang aton Ginoo, gingamit niya ini agud iya nga malarawan, nga dapat hindi sila magkalisang, magtuo sa persona, kag amo ini siya si Kristo Jesus, kag hindi lamang amo sila magtuo sila nga may duog nga ginaaman ang Ginoo sa ila. Magauna siya sa pag-aman, pero magabalik siya katulad sang isa kanobyo nga magabalik sa iya nobya. Agod niya kwaon niya iya nobya, kag magpuyo sila sa ila nga balay. Amo ini ang makita naton sa pulong sa Dios. Kung sa aton pa mga utod kagabyan sa Ginoo, sa pagtakop naton, ang ini nga kalibutan, ang iya nga kinaiya, ang iya nga pinamatasan, ang iya nga mga kinaugali sa sini nga kalibutan, magaligad ini. Kag indi amo ini nga kalibutan, nga kinaugali, nga kinaiya, nga pinamatasan, ang puy-an sang mga tumuluo. Kaya kung aton nga lang taon sa pulang sa Ginoo, indi amo ini nga doom. Wala sa payan nga sa duta magkita gyapon, magatiner, kati amo ina gintuga kita sa duta. But it will not the same earth nga ginapuy-an naton subong. It will be a new heaven and new earth. Kang katahom sini, kay katulad nga ang Diyos ang nagtugas ang kalibutan, kagin halitan sa sala. Sa pila ka adlaw, ang iniya kalibutan bag-uhon, kag wala na ang halit sang sala. Amo ini ang aton giliya nga ginatawag naton paglaom. We will be living in a place where sin cannot molest. We will be living in a place where sin cannot disturb us anymore. We will have an everlasting peace because the Prince of Peace will be in our midst. I go to prepare a place for you. And that is His kingdom, His heaven, His new heaven and new earth, His paradise, His city, His country, our Father's house. Kabay pang ini nga dinalan sa kasulatan, makatag sindugang pagid nga pagpatag sa aton nga pagpangabuhi sa suni nga kalibutan. Ini nga abyan, alagad sa kanginan, Pastor Neil Vilches, ang Ginoo, magkapakamaayo sa inyo.